May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Nagbabatian man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. 39 ka mga pamilya na wadaan sang puloy-an 29 sa Bacolod City. Bangkay sa lapsag nga babae, nakutkutan sa mga kabataan sa barangay Handumanan sa Bacolod. Tricycle, natumbahan sa puno sa lubi, duha patay. Sa Negros Occidental, isa naman sa Bacolod City. Tag sa Good Vibes, homemade crispy thin piyaya. Offer sa isa ka pastry chef sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, dugang ang mga hotel kag tourism features ang ginapaabot sa Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary kasunod sang pagbakal sang probinsya sang duta sa palibot sa mga falls kag suba. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, tigayo na nga nabakal sang probinsya gikan sa Mambucal Real Estate Development Corporation ang 10 hektarya nga duta sa balor nga masobra 80 milyones pesos. Ang dokumento para diri ang on-process na. Sunod kay Diaz, hindi lamang ang mga usual o kung kinaandan nga amenities ang mapaabot. Nalakip sa plano ang dugang nga mga hotel rooms nga high-end para sa mga foreign tourists. Upod man diri ang pagdevelop sang palibot para sa hiking, biking, horseback riding, kaga pagpahamtang sang tramline kag zipline. Karon nga ginapanag-iyahan na sang probinsya ang propiedad nga nagapalibot sa mga suba tubtub sa 7th Falls. Wala labot sa tourism nga aspeto, nalakip naman diri ang pag-amlig sa palibot sa pagpasiguro nga hindi maapektuhan ang water flow sa mga falls kag sa mga komunidad. We'll see kung ano ang aton development plan for that, but the sale has been consummated, payment has been made, ara na papeles naton sa Register of Deeds for processing, transfer na sa province of Negros Occidental. It's about 10 hectares of property. So again, it's about water security and ang aton nga watershed protection, and it will also serve as an eco corridor halin sa halin sa Mount Canlaon na Natural Park kadto sa aton Mambucal nga reserve, no, aton nga sanctuary. So that will ensure continuous flow of water from the mountains to our falls kadto sa aton mga community. So number 9, Station 5 sa Bacolod ang magasaylo na sa bag-ong PNP Standard Building. Natala na magsaylo ang mga pulis ang BCPO Police Station 5 sa bagong PNP Standard Building sa kilid sang Bantug Lake Ranch sa National Highway sa Barangay Granada sa syudad sa Bacolod sa unang semana sa Enero 2024. Sunod sa kay Police Major Jory Puerto, ang station commander sa Police Station 5, halos kumpleto na ang mga electrical connection kag ang tubig sa bagong police station rason nga ginaplano sini ang temprano nga pagsaylo sa bagong building. Nagapasalamat si Puerto sa kay Michael Lawrence Bantug, presidente sa Bantug Lake Ranch Development, nga nag-donate sang 500 square meters nga duta, kag sa kay abang lingkod Representative Congressman Stephen Paduano nga naghatag sang 10 milyones pesos nga pondo agud mapatindog ang bagong PNP Standard Building. Sa number 8, tricycle na tumbahan sang puno sang lubi, duha patay. Napuno sang 11 tanan ka mga pasahero ang tricycle nga hinali na lamang natumbahan sang puno sang lubi sa sitio na Sipit,
Barangay Kabangahan, Siaton Negros Oriental sang Domingo nga adlaw. Suno sa Siaton PNP, ang grupo ang nag-attend sa kasal sa Valencia kag papauli na kuntani sa San Miguel, Santa Catalina sa natumbahan kag napilpilan sang puno sang lubi ang ginasakyan nga tricycle sa mga biktima. Isa ka 14 anyos nga solterito kag 40 anyos nga babayi ang napatay sa among nga insidente. Ang mga pilason gindala sa Siaton Hospital kag ang iban sa ila gindala sa Provincial Hospital suno sa PNP. Sa number 7, pito ka tuig na bata patay matapos malumong sa isa ka resort sa Mamaylan City sa adlaw mismo sa Paskwa. Patay ang bata nga lalaki matapos malumong sa swimming pool sa Winnie's Resort, Purok Naga, Barangay Suay, Syudad sa Mamaylan, Disyembre 25 sang aga. Sunod sa kay Police Executive Master Sergeant Ariel Sevilla sa Mamaylan City Police Station, residente sa Barangay Urong sa Cabangalan City ang biktima o pod ang iyang pamilya sa nagpadulong sa resort. Wala matalupang dan sang pamilya sini nga naglumpat sa swimming pool ang bata. Nakitaan ini sang iyang iloy kagilingon nga nagpangayo sang bulig. Unang nga nagrespondi ang katapos ang Bureau of Fire Protection ni Mamaylan kag gindapatan pa ini sang first aid. Gilingon nga gindala sa ospital ang biktima, apang wala na ini matabangan pa. Sa number 6, nadugangan sang 7 pa ang mga empleyado sa Kapitolyo Probinsyal nga nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Suno kay Provincial Administrator Frando Diaz, 5 sa 7 ang nagikan sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay City, kag 2 ang gikan sa Cadiz District Hospital. Sa 7, 5 nagpositibo sa shabu, kag 2 naman sa marijuana. Wala pa natapos ang drug testing sang probinsya sa iban nga mga ospital. Sa kabilugan, nagdangat na sa 27 ang nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga sa mga empleyado. May 16 naman kay iban pa nga nakitaan may traces sang shabu. Ginahulat pang resulta sang confirmatory test sang mga sini. And this is in addition to our 20. So 27. Plus 16 may gray. So everything is still going to be subject to confirmatory tests. Ang 16 included. Sa number 5, bangkay sang isa ka lapsag nga babae na kutkutan sa mga kabataan sa wayang sa Barangay Handumanan sa Bacolod City. Nagahampang sang boga ang pila ka mga pamatanon sa wayang sa Purok Lubi sa Barangay Handumanan sang ila makitaan ang isa ka babae nga may upod nga lalaki nga naglubong sang karton nga naputo sa plastik. Ang numdum sang 12 anyos nga giningago lamang sa ngalan nga Dante, posible ido ang ginlubong sa duha ka mga persona kabadasig man na lagyo sakay sa motorsiklo. Kani sang ila iniging kutkot nakibot kag ginkulbaan sa maukayan ang dugoon nga patay nga lapsag nga babayi. Malapit lang sa kilid sang simbahan ang wayang, kagyara lang man sa unahan sang talatapan sa Police Station 10. Sunod sa kay Police Captain Leilani Laguting, Commander sa Police Station 10, may nga residente lang man sa lugar ang iloy nga nagbunag sang lapsag. Ginpalubong na sang kapulisan kag sang barangay ang among lapsag. Nagapangabay man ang mga otoridad sa iloy sang lapsag nga mag-surrender. Kurios mo kami, ano sunod mo? Ano balababi nyo, ano? Nakabinamon, ano lang, ido, kuring. May pagbukas lipata, dalala. Kami. Isa ko po, tagdalagan sa station na open. Kag mag-surrender ka na, kaya maluoy ka sa bata. Kami gani hindi na mo kadugo ang bata. Naluoy kami, kay hindi niya sapat. Tawo na siya. Yes, i-determinaton kung ano ang rason nga ang ginlubong ang makaluluoy nga bata. So, latest nga ano nato, no? After dito nga ginkuha sa ambulansya ang bata, kaya ginpadulong namon dito sa may cemetery sa Handumanan para matagaan siya sa nga maayong lulubngan, no? Sa number 4, gasto kag pondo sang barangay ginpaubrahan sang tarpaulin kag gin sa gwa sang barangay hall sang Handumanan sa Bacolod City. Hasta karon may malapit isa kagatos pa nga mga barangay workers kag staff, lakip na mga barangay officials
ang wala makabaton sang honoraria karon nga Disyembre. Gani agud mapaathag man sa publiko kundi nagkadto ang pondo sang barangay ginpakamaayo ni punong barangay Phoebe Legaspi nga magbutang sang tarpaulin sa gwa sang barangay hall nga nagapakita man sa mga utang kag iban pa nga balayran sang barangay antes siya liwat nga nakabalik sa pwesto. Nakasaad man sa mga tarpaulin ang kapin 1.8 million pesos nga budget deficit sang barangay. Suno kay Legaspi, ang barangay council ang nagpasar na sang 30 million pesos proposed budget sa 2024. Agud masabat ang ila financial obligations kag iban pa nga kinahanglanon agud mapasanyog ang pagserbisyo sa pumuluyo. Nagpasalig man siya nga padayunon ang pag-install sang tarpaulin bilang pagpakita sang transparency sa panghimanwa. Nga ang barangay council subong niya transparent sang ginag-iho, especially sa financial. Paano mo nagabot sa 1.8 ang deficit? Sa nakita? Kay tungod nga 1.8 kay tani kung wala iya lang gin gasto pa orok overspending ang November kag December nga PS. Kay ti mo ito nga mong PS mo nga ti simpre inang masulod kabla after transition or ongoing transition. Simpre nakuha ka na lang yung tawo mo kay gapanaog na sila mo. Actually apektado ang budget ko 2024. Sa number 3, sa Western Visayas, humalin sang December 21 to 27 nga report 28 ang fireworks-related injuries nga na-report. Kung ipaanggit sa kasubong nga tion sa nagdigad nga tuig, 7% ini nga mas manubo. Sa December 26 to 27 lamang nga datos, may 11 nga bag-o nga kaso sang fireworks-related injuries ang report sa Department of Health Western Visayas, kalabanan sa mga pilas, mga blast o burn injuries kag eye injuries. Wala naman sa report nga amputation o kung nautdan sang tudlo o kung kamot sa press conference ng DOH kay nasang aga. Sa December 21 to 26 naman nga datos, 7 ang report nga firecracker injuries sa Negros Occidental gikan sa mga non-sentinel hospitals. Isa naman sa Bacolod gikan sa DOH, kalabanan sa mga nasamaran nga mga kabataan labi nangyara sa isa tubtub na pulo ka tuig. Para na pagpahanumdum sa DOH nga sugataon ang bagong tuig galuwas sa kag likawan ang magpalupok. Boga man gyapon ang nagapanguna with 47% of cases nga 7 sa non-sentinel hospitals nga report nga taas gid kaayo no. Ginagamit gid ini sang mga bata kag tigulang, hindi lang bata pero ang mga tigulang naton are also using boga. Compared sa sentinel hospitals naton, the same ang aton nga data no with 1 to 20 years old gid ang cases naton nga mataas. Sila gid ni ang commonly nga nagakadto sa mga sentinel hospitals naton para magpa-treat because of FWRI. As you would notice, ang 1 to 10 years old naton 53% gid sila, and then ang 11 to 20 is 27%. Sa number 2, baligyaan sa mga butane sa Bacolod City ang inspeksyonon bangod sang sunod-sunod nga insidente sang sunog. City Legal Office Enforcement Team upod sa PNP kag BFP ang magapatuman sa inspeksyon kag monitoring sa mga baligyaan sang butane. Nanginasud-asud ang nagwan Villamonte kag 29 sa Bacolod humalin sang tinalikdan nga semana. Gani sa pagsinapon sang katapos ng City Legal Office upod sa PNP, BFP, DRRMO, kag iban pa nga natungdan nga ahensya, ginrecommend ang pagpatuman sa istrikto nga pag-inspeksyon kag monitoring sa mga baligyaan nga mahimo nagabaligya sang butane. Sino kay City Legal Romeo Carlos Ting Jr., hindi malipod nga masami ang iligal nga pagbaligya sang butane labi na sa mga tiyangge nga malapit sa mga pamalay. Gani luyag man nila mapasiguro nga napatuman ang ordinansa nga nagadumili sa pagbaligya pati na pag-refill kag distribution sang LPG canisters o kun butane. Nagasaad sa City Ordinance 885 o kun anti-LPG refilled canisters of butane ordinance nga sarang i-confiscate ang mga butane products nga ginabaligya sa syudad. Ang tanan na pagbaligya sa butane na dapat sa lagi sa registered supplier gid na legitimate gid, hindi lang na
na supplier na nabiskan hindi lang pang refill. Di amo nang para malikaw ni ang mga sunog-sunog kaysa may mga insidente na kasunog tungod naglupok ang mga butane ang inalutuan. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ka mga pamilya ang nawadaan sa puluyan sa nagluntad nga sunog sa Barangay 29 sa Bacolod City samtang ginasaulog ang piyesta sa barangay. Electrical in nature ginalantaw nga isa sa mga rason sa nagluntad nga sunog. May report si Nico Delfin. Nagaibwal nga kalayo ang nagtublag sa fiesta sa Barangay 29 sa Bacolod kahapon. Madasig na ginlamon sang kalayo ang 13 ka mga puluyan kundi 7 diri ang totally destroyed. Sa balay sang pamilya Logronyo ginapatihan naghalin ang sunog. Istorya sang PWD nga si Christian Logronyo, diyutayan na lang siya nga mabilin sa sulod sang ginapakaayo nila nga balay sang natabo ang sunog. Nakita niya pang nagaigrab nga kalayo sa linya sang kuryente. Bilin ko kay nagbasya sa tubig sa dagat. Hindi mapating baga, dadag ako. Naginunas, nagwagi sigitan ko ni tiyaon ko na magwa ako. Nagdalagat sa pagwabi, ako nakasunod ko. Wala ko mo, nagtumbo na lang ko kag nagwa. Paglapot ko sa tiyangge, tupad to na mo, naibok namon. Nimuligan na ako minilakwat, pagwa na pakadasig. Naghalin ka sa wheelchair mo balik? Wala ko wheelchair, katungkod nang ipukuha ko sa balay. Si Christian upod ang iya iloy nga ginadialysis ang kabahin sa 39 tanan ka mga pamilya nga karon nagapabilin sa Apolinario Mabini Elementary School matapos mawadan sang puluyan tugas ang sunog. Ang iya amay ang nahingagaw man dala sa ospital bangod sa ginabatsyag nga balatian antes natabo ang sunog. Mag-at pa kasi ako nga sa tanang ginabatsyag namon pag sa tanang makamalasan masugod na kami tani, matiyanggi-tiyanggi dito. Kaya baka may negosyo lang nga focus masakiton dahil ng tao. Pagpaubos sa amon, budget, sa pakayo lang datanan. Kaya mo pa na matabo sa amon, nasunugan pa kami. Wala na nang importante na buhay. Oo. Importante mo adapt. Kasubong ni Christian, ginapilit man sa iloy nga si Helen Palma nga magpakabakod bisan mas para iya nga tubangon ang bagong tuig nga wala sa ilisaran. Para kasaylo ka mo dayan. Sa pagpangusisa sang Bureau of Fire Protection, electrical in nature ang ginalantaw nga kabangdanan sang sunog. Ginabulubanta naglabot sa 1.8 million pesos ang halit nga natugas sang kalayo. Tungod ban sa natabo, nagdesisyon si punong barangay Nards Pascua nga i-cancel ang mga aktibidad sa fiesta. Giliyon man nga nagpadala sang ayudang barangay kag ang DRRMO upod sa DSSD sa mga pamilya nga nahalitan sang sunog. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, homemade nga crispy thin piyaya. Ini ang gino-offer sa isa ka pastry chef para sa mga mahilig sa classic nga piyaya. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung tungaon mo, mabatiano pa kung ano yung kahalbog. Kung butungon mo, nagaunat ang muscovado nga daw cheese. Kag kung usangon mo na, nagarago mo. Ini ang crispy thin piyaya nga produkto sa pastry chef nga si Therese Tanpincos Juanico. Nakuha niya pang ining recipe gikan sa iya nga lola. Preska pa sa iya pabensaron ang sabor sang ginatawag nga classic piyaya sang iya nga lola. Gani last year, ginsuguran niya ang paghimo sini. Ini kuno ang classic nga klase sang Bacolod piyaya. Pagkagat mo, mabalik ka sa imo nga childhood memories. Same piyaya nga na-remember ko sang childhood ko wala nga ginakaon namo ni Lola. Kag sang family ko nga crispy, thin, nang gahabok siya. May remember ko sa una nga when we eat. Doon ang sugar naga-stretch pa na basta bag-og hot from the luto. Mano-mano ang pagpreparar sang piyaya.
halin sa pagmasa sang dough. Pagbutang sang filling, hindi lang muscovado kundi may ara man siya sang ube. Tapano niya ini? Iitsa sa lulutuan, lutuon sa low fire, tubtub nga bag-alsa na kag bak iton. Mauti, madugay nga proseso kay man, tradisyonal nga pamaagi sa paghimo sang piyaya. Ang original nga filling, we use muscovado and some additional ingredients. And then for the ube, we also use ube paste and flavors also inside. And then you cook it over low fire. Hindi tuman katamis insaktuhan ng kuno ang kalamay para hindi sumod. Napensaran niya nga maghimo sang thin crispy piyaya ube kay may dalaman ini kuno nga mga childhood memories. Luyag niya nga matilawan man sang subong nga generation ang classic piyaya pero ube ang filling. Mas mabudlay pagid kuno ang proseso kung ube na ang unod pero manipis kag crunchy sa gihapon. Kay ube brings back a lot of mga childhood memories also. Kay namian, gi ko bala nga ang old Bacolod, how you grew, i-introduce man sa current nga generation. So, ang ube nga flavor, though well-loved din na siya nga flavors. Kag ini ang homemade lamang. Sa balay niya lang ginahimo, kag gina-deliver sa mga cafe kag stores kung saan ini gina-display. May mga cafe nga pwede mabaklan sa iyang mga produkto diri sa Bacolod. You can message the page. It's also available in Nona's Kitchen and Cafe sa may East, fronting Pan-Asiatic. It's also available at Mimi's sa Lacson. And then Kinos. Yes, they can order from there. O kung pwede man mag-order sa ilang Facebook page, perfect ini kuno nga ipadala sa mga nagbakasyon diri sa holiday season para ma-remind man sila kung ano ang sabor sa classic nga piyaya nga tatak Bacolod. Barba mo siya nga natawag, tabla nga mga old school nga piyaya. Siguro, kung nakaabot ka pa sa old airport, yan ba kinabiliga sa una sa mga airport, daw muna mo naman nga piyaya sa una. Kaya syempre, Ruming, nothing beats the original nga piyaya, no? Kahit namit din man. Classic, ganito, no? Kago mo itong mga balita sa Negro Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negro Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.